The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Kapag atubang naton sang aton Semana Santa sa sini nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanhaw sang aton Ginoo sa Kristo. Sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon. Kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamlanduhan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining nga adlaw makita sa makasulatan ni Mateo, sa Mateo Kapitulo 27. Kag akon pagabasahon ang versikulo 57 kag 58. Ang pulong sa Diyos nagpayag sa aton sa Mateo Kapitulo 27, versikulo 57 kag 58. Sang kapuno na nag-abot ang isa ka tawo nga manggaranon nga taga Arimatea, nga gininganlan si Jose, nga gintutunan man ni Jesus. Ini nga tawo nagadto kay Pilato kag ginpangayo ang bangkay ni Jesus. Niyan si Pilato nagsugo na ihatag ini sa iya. Dying, he saved me. Buried, he carried my sins far away. Rising, he justified freely forever. One day, he's coming, O glorious day. Ang ining kalantahon nagalarawan ini sang ginatawag naton the earthly ministry of our Lord Jesus. Kakatahom kay ang ini nga kalantahon nagapahayag sang ginpamulong kag subong man ginbuhat sang aton Ginoong Jesucristo. Kag amo ini ang kaluwasan kag subong man pagtubos sa imo kag sa akon gikan sa aton nga mga kasalanan. Diri makita naton sa pulong sang Ginoo kag sa sinima niya kalantahon kay katahom sang iya gid nga mensahe nga paagi sa kamatayon sang aton Ginoo sa Kristo. Ginbayaran niya ang aton nga silot sang aton nga mga sala. Kag paagi sa iya nga pagkabanhaw, ginpakamatarong niya kita. Kag subong man nga sa pila ka adlaw magakari siya liwan. Agod nga kuhaon niya ang tagsatagsa ka mga iya kag dalon niya sa iya nga ginarian. Kag isa ini kabulahan, bilidhon kag mahimayaon nga adlaw para sa mga tumuluo. Amo ini nga kun ikaw nakabaton kay Kristo bilang imo manluwas, amo ini ang imo nga paglaom. Kag ang katahom diri kay ang aton nga Ginoo subong nga iya gid ini nga kinaiya nga indi siya magbutig sa aton kun indi tumano niya ang tanan-tanan nga ginsaad niya sa iya nga mga tumuluo. Kag tungod sini ang ikaduwa nga pagkari sang aton ni Ginoo, amo ini ang aton nga paglaom kag amo ini ang butang nga aton nga ginaantisipar. Katahom kay sa sini nga mga inadlaw natapos na ang aton nga Kwaresma. Kag ang pamangkot, ano ang mga butang nga nabag-o kag subong man mga butang nga natun-an naton, ilabi na gid sa paghiwat naton sang ginatawag naton Holy Week, sang paghanduraw naton sang pag-antos, kamatayon kag pagkabanhaw sang aton Ginoong Jesucristo. Amo ni nga kung may dako pabala nga pamangkot permi, amo sinino diin ka sang natabo ato.
nadaduman ko sang una ang ginatog naton bala 9/11 digto sa US ining natabo pag-atake sa mga terorista. Madumduman gid nakon ato nga adlaw gabi ato diri sa aton kag mga alas 9 nasang kagabihon kag naghimos ako no nga magpauli halin sa balay ni Mrs. Sadto nga tionti inang nagaplano kami nga magpakasal kay ti mga pila na lang kabulan. January 2002 nagpakasal kami kag natabo ang 9/11 September 11, 2001. So nagahimos kami nga magpreparar para sa kasal kag sang manugpuli ako amo to dayon ang nakita namon sa telebisyon no ang pag-atake kag gintawag ato nga 9/11. Titam-an gito kaklaro sa akon kag madumduman gid nakon ang ina nga butang. Ang pamangkot ya sa aton amo sini, diin ikaw sa sina nga tion. Wala ako nagapamangkot parte sa 9/11 kundi nagapamangkot ako natuhoy sa ginatog naton nga katuigan nga pagsilibrar pagsaulog sang pagantos kamatayon kag pagkabanhaw sang aton Ginoo si Kristo. Di sa sini nga pagtuon nga naton sa pulong sa Ginoo may mga katawhan kita diri nga tun-an naton kung paano kambyo ang ila kabuhi tungod na sugata nila si Kristo Jesus paagi sa iyang pagantos, sa iyang kamatayon kag sa iya nga pagkabanhaw. Ang isa kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga may pagbag-o gid, may ara nga pagbag-o nga nangin nagmalain pagid sila pero may mga pagbag-o man nga nangin maayo sila. Katulad sa kay Judas, katulad sa isa sa mga buyong nga ginansang man upod sa aton Ginoo didto sa krus. Ina nga mga katawhan kun lang taon naton kag madamo pagidra may pagbag-o gid kay nasugata nila si Kristo. Pero ato nga pagbag-o nangin kalainan. Apang sa kabahin may mga katawan man nga nasugata nila si Kristo Jesus kag nagbag-o sa kaayuhan ang ila nga kabuhi. Kag isa diri sa aton pagatun-an ang tawo nga gininganlan diri Jose, no? Joseph of Arimathea. Amo ina ang ginambal dira sa Biblia sa aton kag ang ina nga butang nga makita naton sa pulong sa Ginoo madamo sang mga accounts nga ginsulat diri no halin sa kay Matthew, kay Mark, kay Luke, kay John. Ang four gospels nagsulat gid ini parte sa kay Joseph of Arimathea. Kag lantaw naton malantaw kita na isang iya nga background sini kag paano niya nasugata si Kristo Jesus kag subong man ano ang natabo sa iya pagkatapos nga nasugata niya si Kristo Jesus. Sa ginambal naton no ang kada tawo nga makasugata sa kay Kristo Jesus may pagbag-o gid. Wala sang nag-amo lang sa gihapon. Every person changed for good, change for the better, no, or change for the worse. Nobody stayed the same. Amuning makita naton sa pulong sa Ginoo kagkatahom sini kay paagi sini mausisa man naton ang aton kaugalingon. Ano gid ang epekto sang Holy Week sa akon? Ano gid ang epekto sang Semana Santa sa akon? Sa pagpamati ko sa mga wali, sa pagpamalandong ko sa pulong niya, sa akon man niya pag binagbinag sang mga butang ginasaulog subong. Ano gid ang pagbag-o nga natabo sa ako nga kabuhi? Amo ining pamangkot naton diri subong. Now, sa sini nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, ang aton nga lang taon Joseph of Arimathea. Amo ini ang ginambal diri sang pulong sang Ginoo sa aton kag aton ini siya nga pagatun-an. Di sinu ini
si Joseph of Arimathea nga ginhambal diri sang Biblia sa aton. Now, sa ginhambal naton ang tanan nga gospel writers, si Matthew, si Mark, si Luke kag si John, nagsulat gid ini sila sa iya. Sa Matthew chapter 27 verse 57 makita naton ang account ni Matthew kung sino si Joseph. Kag si Mark miara man, Mark chapter 15 verse 43. Kag si Lucas, Luke chapter 23 verse 50 and 51. Kag subong man si John, John chapter 19 verse 38. Nagsulat ini sila parte sa kay Joseph of Arimathea. Ang iyang pagkakilala naton sa iya kung sino siya, kag ang butang man niya ginhimo niya, kag subong man kung ano ang butang nga nagbag-o sa iya kabuhi tungod sang butang nga iya nga nasugata si Kristo Jesus. So unagid kun lang taon naton, masapuan naton sa pulong sa Ginoo. Ginambal diri sang Biblia sa aton sa Mateo kapitulo 27, kag amo ini ang aton nga passage of the day. Nagambal diri ang Biblia sa aton. Karon sang kahaponon na nag-abot ang isa ka tawo nga manggaranon nga taga Arimathea nga gininganlan si Jose, nga gintutunan man ni Jesus. Ini nga tawo nagkadto ka Pilato kag ginpangayo ang bangkay ni Jesus. Nyan si Pilato nagsugo nga ihatag ini sa iya, kag ginkuha ni Jose ang bangkay kag ginsamburan sing matinlo nga panapton nga lino, kag ginbutang ini sa iya kaugalingon nga bag-o nga lulubngan nga ginguab sa igang, kag ginpaligid niya ang isa kadako nga bato sa ganhaan sang lulubngan, kag nagtaliwan. Ti ang ini nga dinalan sa kasulatan nagatudlo sa aton natuhoy sa kay Jose. Mga apat inidri ka mga bersikulo apang makita naton ang background ni Joseph. Ti lantaw naton anay no nga natapos na ang pagdakop sa ka Jesus, kag subong man sa pagdala sa iya sa mga nagakalain-lain nga manghukmanan. Una, hukmanan sang mga Hudiyo, kay kadua diri hukmanan sa mga Romanon, kag napamatbatan siya nga mapatay. Walay sapayan nga bisan pa si Pilato nagapahayag nga wala sing sala ang ini nga tawo. Apang tungod sini, kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, sakit siya, ginlatigo siya, kag bunal siya, kag pagkatapos sini, diri man naton makita sa pulong sa Ginoo nga gindala siya sa duog nga sa diin digto siya ipagalansang sa krus, ang Golgotha o kon ang ginatawag naton Calvary. So sa ginambal naton ang ini nga duog, sagwa ini siya sang syudad sang Jerusalem. Subong nga tion may ara dira nga duog nga mabakulod ina siya, kag amo ina ang ginakabig nila nga traditional site sang Calvary, kag didto kuno gin lansang ang aton Ginoo si Kristo. Kati wala gid naton mapatod ang ina gid nga lugar, kundi ingid ina nga lugar apang sagwa ina siya sang syudad sang Jerusalem. Kag sa may baluan man naton sa pulong sa Ginoo nga anom ka oras ang aton Ginoo si Kristo nga nagakabit didto sa krus, kag nagpamulong siya sa mga pito ka mga pulong. Amo na ang pulong nga ginagamit naton masami 7 palabras, no, 7 sayings, kag napatay ang aton nga Ginoo mga alas 3 sang kahaponanon, kag may dako nga linog kag nagdulom ang kalibutan, kag pagkatapos ini nagamat-amat na
pagadto sa kapunanon pagid sa kasisidmon. Now, kung madumduman nyo pa, ang ini mismo nga tion, Biyernes ini nga adlaw. Kag nagahingampot ang adlaw sang inugpaway. Kag sa sini mismo nga tion, amo ini ginatog nila nga Passover feast nila. Kag masami, ang adlaw sang inugpaway nagasugod ina sa Biyernes sang hapon alas 6. Walay sa pa niya Biyernes pa ina ang ina nga adlaw, apang ang adlaw inugpaway nga Sabado nasakop niya ina. So wala nini sila ginapanugutan nga magtrabaho, magimo sa kun anano pa nga mga butang, kundi iprepara na nila ang ilaw kagalingon sa paghiwat sang ila nga Paskwa o kon Passover. So, ari kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, tunga-tunga ini. Sang alas 3, kag sang alas 6, nagkari siya sa kay Pilato, kag ginpangayo niya ang bangkay sang aton nga Ginoo. Kag sunod sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, si Pilato mismo nagsugo sa iya didto. Ayan nga mga soldado nga kuhaon ang bangkay sang aton Ginoo kag ihatag sa kay Joseph. Amo ina ang makita naton sa sina nga dinalan sa kasulatan. Nalang taon naton anay ang background ni Joseph of Arimathea. Suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, ang una gid anay nga masapuan naton nga ang ini nga tawo, isa ka tawo nga manggaranon. Amo na nga kon lang taon naton ang ginabaldra sa Biblia sa aton, there came a rich man from Arimathea. Amo ina ang ginambaldra ni Matthew sa aton. Kag sa isay pagidri sa aton, who also himself was Jesus' disciple. So, ari kon lang taon naton, masapuan naton nga may ara mga butang nga daw makibot kita nga may amo inigali nga disipulo o kung gintutunan ang aton Ginoong Kristo. Una gid kon lang taon naton sa Biblia, makita naton nga lain si Joseph. Paano? Kadaman sang mga gintutunan sang aton Ginoo. Mga katawan niya nagaupod kag nagasunod sa iya kag nagatuo sa iya. Amo ining mga katawan nga mga imol. Kag hindi lamang mga imol, kun hindi ginakabig ini sila ya nga hindi edukado. Now, ining pulong bala nga hindi edukado sa ila nga panahon, masami ang ginagamit man nga pulong ignorant, no? Unlearned ang manang pulong nga ginagamit dira sa Biblia sa aton. Wala ini nagapakita nga hindi sila kahibalo magbasa, kundi nga wala sila ya ginatagan sa pribilyo sang ilang nga maginikanan nga magkari sa sinagoga agud magtuon sang mga kasulatan ni Moses nga amo ining ginatog nato niya Torah, ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Kay sa ila gali iya nga kultura, ang tanan-tanan nga mga kalalakinan nga mga kabataan obligado initani nga magtuon sa sinagoga sang Torah. Apang tungod kay ti imol sila, do katulad bala sa aton, kung pigado ka, hindi ta na pagpiskulahon ang kabataan kay maupod sa aton obra sa uma o kung ano dira nga mga obra gud makabulig sa sulod sang balay. Amo ni katabo sa ila. So, amo ini ang masami nga mga katawan ang ginakabig nga mga sumulunod sang aton Ginoong Kristo. Mga pigado, mga imol, mga wala gid sang may natun-an nga hindi sila ya edukado, hindi sila ya mga kilala sa ilaya nga komunidad. Apang diri natin makita si Joseph lain, manggaranon siya, kag nakilala siya bilang taga Arimathea. Ining pulong nga Arimathea, ang Butsilingong Sinigili Heights, mga mataas no nga lugar. So muna ang Butsilingong sina kag ayan si Joseph, hindi ini siya
taga Galilee o kung taga Samaria, kung hindi taga Judea ini siya. Di na ibaluan naton kung taga Galilee ikaw o kung taga Samaria ikaw, daw hindi gid ikaw ya importante kag matawag naton dungganon kilala nga mga tawo kay ti ang kapital, ang sentro sang Palestine ara iya sa Judea. Do katulad man bala subong sa ato, no? Kung taga probinsya ka, taga baryo ka, daw hindi kagidya kilala kumparar sa mga classmates mo o kung kaupod mo sa opisina dira nga taga syudad. So amo man ini, paano naton ayan may baluan nga taga Jerusalem gid siya o kung taga Judea gid siya? Tungod may ara siya nga lulubngan sa sina nga syudad. Do pros man bala sa aton mano nga kung diin kita do gusto naton nya dra man kita ilubong. Ti amoy ini ang matabo sa kay Joseph kag manggaranon siya. Kay nga aman bisan pagani nga wala pa siya mapatay na aman niya na ya ang iya nga lulubngan. Ti ina mga indikasyon ina nga hindi lamang ordinaryo nga tao si Joseph of Arimathea, kun hindi isa siya katawo nga manggaranon. Kang hindi lamang amo sina, kun lang taon naton sa puno sa Ginoo, maisaman kabutang nga masapuan naton diri. Kun buksan naton aton nga Biblia sa Lucas kapitulo 23, versikulo 50 tubtob 52. Amo iniya ang account ni Luke. Karon may isa ka tawo nga gininganlan si Jose gikan sa Arimathea nga banwa sang Hudiyo. Katapo siya sing korte, isa ka maayo kag matarong nga tawo. Ano diri makita naton sa sininga dinalan? Ang ginambal diri sa Biblia sa ton, katapo siya sang korte. Ano ini nga korte? Amo ini ang Sanhedrin. So kung sa aton pa, he was not only a man of riches, but he is also a man of influence. Kaya nga man, katapo siya sa Supreme Court kung sa aton pasubong. Kaya sa unang panon, ang Sanhedrin, amo ini ang mga ginatog naton Supreme Court nila sa una. May ara mga sitinta ka mga tawo nga amo ina ang nagatipon bilang membro sa Sanhedrin kag sila ang nagahimo sang mga labing importante nga mga desisyon para sa ila mismo nga nasyon. Di amo ining makita naton sa kay Joseph, who was a member of the council, and not only that, a good and righteous man. Mabudlay, magmanggaranon, nga matarong kag maayo man ikaw. Masami ang manggad amo na nagakulap sa tawo. Nagabugalon, nagaabusador, nagaisog, pero lain niya sa ka Joseph. Kung ang taon natin sa pulo sa Ginoo, he was a man of influence. He was a man of riches and also a man of morals. A good and righteous man. Paano natin ibaluan nga maayo siya? Kag subong man, matarong. Kung padayuno naton ang ini nga dinalan. Masapuan naton naghambal si Lucas diri sa aton. Katapo siya sang korte, isa ka maayo kag matarong nga tawo. Versikulo 51, nga wala magsugot sa ila katuyuan kag buhat, kag nagahulat siya sing ginarian sang Dios. Anong but silingon sini nga wala siya nagsugot sa mga katuyuan kag buhat sa Sanhedrin? Upod siya nga nagukom sa kay Kristo Jesus. Nagpamalabag siya. Siya ang nagatag sa objeksyon. Apang tungod kay isa lang siya katingog. Actually, kung lang taon na tundra, upod man dira si Nicodemos. Kaya si Nicodemos, bahin man sa Sanhedrin. Apang duwa lang sila kontra sa 68. Tiyan ang mahimo nila. Apang diri naton makita nga nagtindog si Joseph of Arimathea kag si
Nicodemos. Isa diri kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga pwede gali nga magmangaranon kita apang maayo kag matarong man kita. Ang muning kabuhi diri ni Joseph of Arimathea. Kag ini tungod una sa tanan, siya sumulunod ni Kristo Jesus. Ginbag-o sang Diyos ang iya nga kabuhi. Wala kita kay balo kung pila ka binulan tinuig ang pagsunod-sunod ni Joseph sa aton nga Diyos, pero para sa akon tamaan kalawig hasta nga nagbag-o ang iya kabuhi kag naglain ang iya pananawon kag subong man nga nangin matutom siya nga sumulunod sang aton Ginoo sa Kristo. Gani ang dako diri nga pagpahangkat sa aton. Kabay pa nga makita man aton ang aton kaugalingon sa kay Joseph. Kabay pa nga aton man nga nakita ang dako nga pagtulunan sa kabuhi niya nga sa din aton man nga masunod. Amo ini ang aton nga leksyon sa sini nga adlaw. Padayuno naton ini sa madason ni broadcast naman naton. Ini anyo alagad, abyan sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.